dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Action Radio Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Action Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan,
maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:25 na aber kadtuan ta ang banwasang hinubaan. Kamusta na? Baga pinila na tanan nga mga nagapapili presidente masig palumba na butar karon nga aga. Ang tanan-tanan araw ginapakita sa aton station ang aton DCRH ba kadamo mga presidente nga nagapapili ga pinalumba na butar basi maulihi pa mas maayo, mas temprano, mas manami. Kadtuan tanay ang hinubaan upod kita kay Albert Alday. Albert, good morning. Albert. Yes, yes, Action Fred. Subong man sa tan sumay nga mga tagpalamati sa kabilugan nga isla kag area naman sa mga Negros Occidental. Sa subong ari kita diri sa may area sa barangay Bakuyangan, no? Isa sa pinakadapo nga barangay diri sakop naman sa Banwasang Hinubaan sa pagpatigayon karon sa ginahulat-hulat sa aton sining national kag local election. Action Fred, may 30 katabilugan in Oh, dula. Hello? Go. Go ahead, go Hello, ahead. sir. Go ahead. May 30 kakabilugan nga iseng ang Bakuyangan Elementary School, no? Sa aton mga monitoring team so kon mga tagpalamati, diri sa may barangay Bakuyangan, parang hindi ka mo mabudlayan sa pagpatigayon nga makarekta ka mo buto, pwede ka mo ka-inquire o kung makapa-assist sa mga katapo o kung personnel sa TPCRB. Tigayon sila nga magabulig kag magatag sa nagakaigo nga tensyon sa aton sa may butante nga wala pa sa idea kundi nang ila siya ni Presinto Nampang kay 30 kakabilugan niya nga custard precinct sa Action Fred. Kag nasa subong nga matinion damo na sa mga butante dire nagapila siguro sa tigayon nga pagbukas man opisyal nga pagbukas kagay na lasay sang aga dire sa may area sa barangay Bakuyangan Elementary School. Action Fred. Albert, kamusta ang aton mga makina wala sa nagbisyo? Kahapon nga daw nagpatigayon sa final check kag testing sa pila pa mga VCM machines o vote counting machines ang aton sining katapo kag personnel man sang COMELEC nga nagtikyar man sang seguridad sang sistema sa ginapatigayon sa karon nga pagbutar sa mga butante. Wala man sang kung ano nga mga logs, wala man sang mga blockings o kung ano nga senaryo nga nadilatar ang ating mga makina kag supposed to be asa sa subong nga mga tinion aktibo ang aton nga mga vote counting machines o kung BCM ilang gulo sige lang basa pila ang tawo gwa tapos butar gwa naman sila kag magrekta naman gwa sa aton sa elementary school dire kagati makita mo ang kaumok bila sang ng sistema sa pagbutar Action Fred. Sige dalayo na ini tubtob nagalakat ang oras sa mga kinion. Albert, kamusta halin kagabi esta subong? Wala gid sang gin-report dira sa Hinubaan nga may nadakpan nga gun ban, may nadakpan nga lalis sa likorban kag kun ano pa dira nga mga problema, mga untoward incidents sa Hinubaan. At nakabisita kita sa Karapo man o kung opisina sa atong Philippine National Police diri sa may Banwas sa Hinubaan. Negative sir, why man did sang kanano nga mga untoward incident amo lang to kagahina sa nga may nakita kita nga vehicular accident motor man ga
dasig ang dalagan, kag na way sa kape parar mayo sa may nabalas nga porsyon sa dalan, kita mo balas danlog ang dalan ta. Mhm. So reminder sa aton nga mga motorista na inay lang kita, kaya ang bali sa tao so, hindi mo gid matansyar kaysa pagkadamo subong sa mga kauturan nato no kun mga kasimanwa ngara sa dalan subong nagpartisipar man sa aton sa mga eleksyon o kon pinila ay subong adlaw. Wala sang reklamo na nga nagkaladula ang ngalan? Negative sir, masulay laman ang proseso sa aton nga pag kay nagalinya man sila kay may nakita naman nila nga daan ang ilang mga ngalan kag ang ilang presinto, ang ilang sinay nga precinct number sa mga bulletin board niya na paskil sa kada classroom o konbulutuan diri sa Barangay Bacoyangan Elementary School Action Fred. Gradado man ang pulista, aktibo man sa pagbantay sa mga bulutuan? Sa duwa sa aton sinispilahan o kon naton nga mga presinto, may naka-standby nga mga men on uniform katapbo sa pulis, especialmente na makita diri sa may Bacoyangan Elementary School, hugpong ang pwersa sang kapulisan, especialmente presensya man sang PNP Maricom nga nagugpong sang ila kusog sa pag palapnag man sang kalinong kag katawhay sining nasambit ni area sa Bacoyangan Elementary School Action Fred. Nag-augment pa da katapos sa Philippine Army? Ara man sir, agad mga alas 4:30 kita nato nila presensya kag nagatiyog man sila sa pila ka area dalag ko nga mga barangay diri sa Nabaan sir. Oh, sige. Action Albert, salamat gid. Bantayan ang nadugang nga mga updates, balita kag mga situational report nga aton sila makuha dili naman sa pinakakatapusan nga banwa sa nga bahin sa Negros Occidental, banwa sa Nabaan para sa aton desisyon 2022 ang aton sining action na Special Live Coverage nga ginapatigayon sa karon. Iboto ang tama, itama ang boto, aksyon Albert McCartney Alday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Nasa election. Action Radio Philippine Standard Time la 7:32. Congrats gid sinubaan tawhay ko no. Gwardyado sa kapulisan, gwardyado sa Philippine Army, matayuyon ang pagbinutuhay. Aber, diri kita sa syudad sa Bacolod, dira sa ETC 2, upod kay Irel Ides. Si Irel ni, standby subong. Irel, good morning. Action Fred. Go. Bation lang ako. Siya doktor. Unang madamo na sa karon ng tao dire sa CS2 sa Barangay 16 sa syudad sang Bacolod. Humali para inas ang aga, alas 4:00 Nasuno kay Romel B. Salcedo ang job order personal dire sa aton nga nasambit nga lugar. Kada mayari na dire nga ang una nga nag-abot mga labot to no mga 50 ka mga tao na alas 4 kada inas ang aga. Kada kaupod ang mga 30 ka mga principal sa COMELEC para sa preparasyon sa sining election action. Fred. Oho. Kamusta subong? Damo-damo na? Pila ka porsyento na subong ang gaidas na? Madamo na sa karon action Fred, no? Kag may mga gaabot pa. Ginapatong mga protocol na pinanglano nila magsulod sa entrance sa sining area, mag-check sila sa nila temperatura kag maggamit gid sang alcohol. Oho. Ya, Wala ka sa yara nakita. man nga wear sila sang face mask sa karon action Fred. Pero ang tanan ka face mask gid. Tanan gid action Fred kag
bisan damo ang tao ginakatuman sa gyapon ang mga social distancing sa karon. Magsiling kita nga ginapatuman ang social distancing. May antad gid. Oo. So may mga magkilalay sila nga subong nga istoryahanay pero hindi sila amo na kalapitanay. Oho, na panilagan mo sulod sa pagbinutuhay, pila lang ang limit nga nagasulod, 10, 8, ano mo pila? Wala sang limitasyon, action, Fred, pero hindi isa amo na kadamo ang tao nga nagasulod sa karon. May limitasyon Pero gid. kag CJ ang pag-abot nila. Ay rel, may limitasyon kay kung hindi mo na paglimitahan karon kung naginutok na. Ambot silingon na pila ang ginapanugot, 10, 8 sa kada presinto, kada sulod asang magbutar. Action, Fred, may ara kita subong sang pulo lang, Pulo. nagatulod kag amat-amat. Okay. So bot silingon pulo lang pagwa sa pulo, bulos naman pulo, amo na. Oo, action, Fred. Okay, budlay nga magginutok may social distancing kita. Kamusta da magsulod temperatura okay man ginakuha man? Ginakuha, action, Fred, kag gina-spray sila sang alcohol at did magsulod. Wala sang nabutang sa isolation facility subong nga manugbutar? Taluyan, wala man action, Fred. Sige, sige. Sige, thank you gid, Irel. Madamo nga salamat, action. Diretso sa Barangay 16 para sa desisyon 2022. Ako si Action John Nyrel Eddy. Itama ang boto. Iboto ang tama sa Bacolod. Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Dasha Election Coverage. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36 de Mayo, no? Kanami sang pagbinutuhay, wala mga problema. Ang mga ngalan nagligad ng eleksyon to parte nga reklamo. Ara imo nagkaladula nga mga ngalan hasta magapon nga pangitanay. Kaluoy sa mahal nga Dios nakita gid man. Okay? Relax makadali. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radio Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi.
At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros. Panglutang dira sa Cruising Kalasa, bala barangay Karadyuan, syudad sang Himamaylan, tulokon pamatian ta ang barangay kapitan. Sila niya hindi man to siyang target daw, nasalaan lang, pobre man, nasalaan lang, patay gid baho. Sige. Estepania Elementary School, si Luel Sidilio, naga-standby. Luel, good morning. Mayong aga Action Fred, kag mayong aga man sa tigpalamati sang Action Radio Bacolod. Mayon 9 tuig 2022, Lunes nga adlaw latutso, las 7 takna sang aga. Yari kita diri subong sa tubang Sambata Elementary School, kung diin giniwat ang pililiay sang Barangay Bata, sang Bacolod. Action Fred, makita naton diri nga malaba na ang pila sa mga botante sa subong ang mga inuras. Ang mga botante subong nga nagaboto diri ang mga lugar sang Purok Tunay, Purok Amunsel, Purok Sintre, Purok Bayabasan, Purok Marapara, Purok Riverside, Roslon, Sumil 1 kag Sumil 2. Action Fred, anda makita naton diri nga dani sila magboto sang ilang nga manaliyagan yung mga kandidato. Oo. Luel, mangkot lang ko, dira sa Estepania Elementary School, halin kagabi hasta subong, mga alas 7:46 na, wala man sa nagbisyo nga mga makina? So far Action Fred, wala pa makita di may na-report nga mga nagbisyo nga mga BCMs or any nga mga election para panelias, Action Fred. Kagang pila naton ka mga kapulisan na gwardyado man ng Estepania? Action Fred, makita natin diri is mga gwardyado man kag wala magid may nagginabog medyo taway magid ang pamalakad diri. Oho, okay lang. So ambot silingon, may diya ka kung pila ka presinto dira ang Estepania Elementary School? Action Fred, dari ko subong sa may Bata Elementary School. Sa Bata ka? Ang mga polling. Sa Bata Elementary School gali ka? Oo, Action Fred. May diya ka kung pila ka presinto ng Bata Elementary School? Action Fred, ang Bata Elementary School sang 19 polling centers. Oo. Pag-admit po ang mga clustered precincts. Dako-dako magali, no? Oo, Action Fred. Mga kabilugan, kung may diya ka, mga pila mutante da? Action Fred, base sa payag ni Allen Teberio, sa ka-election officer, wala pa maging sila exact din nga mga umpila gid ang mga registered voters diri sa Barangay Bata. Pero more or less, gina-estimate niya is 14 to 15,000 Action Fred. Oo. Ang Bata, Luel, kamusta kung palayag ka sa atong tagpalamati, kamusta da subong kung porsyento paghambalan na may mga pila ka porsyento na subong ang ara mismo sa compound sang Bata Elementary School? May ara 7 nga clustered precincts, Action Fred. Oho, so mga pila ka porsyento, matiyag mo. Kung butang ko abi, ang Bata may 100% nga butante, subong mga pila ka porsyento nga rada sa compound na sang magabutar na sa Barangay Bata da. So far, makita natin na Action Fred, medyo madamo. Hindi, mga 75% siguro kay ka mga tao diri ga ginagsa na or ga amatamat na gigkadto. Kung na mo ang butsilingon, the willing gidyang tao nga magbutar. Yes, Action Fred, ang iban diri ga matamat na kag doalos na gani matabunan diri ang entrance, Action Fred, dito damani kadamo sang tao. Purti gali ha.
Ano may nasiplatan ka nga may mga isolation facility kita nga may mga balatian, mga asymptomatic kagiban pa nga ginbutang dito nga magabutar karungaga? So far, Action Fred, wala pa man gid makita kay sa subong nga area daw mga okay gid yung mga tao kag wala may problema. So matawhay ang Yes, tawhay gid ang, ang Fred. ang pagdagsa lang kag ang mga pubuluyo nga daw willing gid magbutar subong. Yes, Action Fred. No, mayo no, matulutawhay. Sige, Luel, kung may mga arada nga kung pila ka mga balita nga dapat hatag na to sa atong tagpalamati, balik lang karon dugay-dugay. Okay. Action Fred, direkta ka din sa Barangay Bata, Siyudad ng Bacolod. Para sa edisyon 2022, ako si Action Luel, itama ang boto, iboto ang sa Bacolod. Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Special Election. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Do kadasig sang oras, no? Dugay-dugay alas 8 na. Kung alas 8 na, of course, medyo ma-relax kita makadali kay mabulos si Action Art hupon mo sa takna alas 8 para nga makastamak development ba kita. Karon nga aga para nga daw mauluumpawan kita sang aton sini kagutom sa Apolinario Mabini Elementary School. Naga-standby si Richard Caballero. Richard, good morning. Kita subong sa Apolinario Mabini Elementary School. Nagsugod na ang piniliay kainatak na alas 6 ang aga kag mga nagaboto diri amo ang barangay 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 kag barangay 25. Nagadamo ang mga tao diri sa subong nga mga inoras. Hugot man ang pagbantay sang safety protocol officer sa diri nga bulituan. Ginagaan nila mas ang mga wala ga suksok mas, may temperature checking, hand washing area kag alcohol and peace makasulod. Oho. Suno kay Miss Dairin Marie Galiana, isa sa mga safety protocol officer, mga takna alas 5:30 pa lang sang aga may ara na mga nagasinulod. Pero laban ini mga pool watchers. Kag suno man siya ang mga butante amo ang dapat hindi maglapaw sa 37.6 nga temperatura. Kung maglapas ini amo ang pagadalon sila sa isolation room nga makit-an sa wala nga bahin sang bulutuan. Oho. Subong man may ara man sang PPCRB table diri nga makita sa sulod sang bultuan, apang wala man tawo nga naka-assign diri. May ara man gimbutang nga isolation room kag medical team nga ginpangunahan ni Mr. Cyrus Balyao, isa ka nurse under sang Department of Health, para mag-assist sa mga nagalain pamatsyag. Ang medical table amo ang makita sa covered court sang bulutuan. Ari man diri ang presensya sang kapulisan sang Police Station 6 nga gipangunahan ni Police Chief Master Sergeant Inocencio Batislaong nga nagpamalibad man anay nga magpa-interview bangod suno sa iya. Wala siya otoridad nga magpahayad bangod siya lamang ang team leader nga gin-assign diri, pero hindi siya ang head sang police. Subong man ang police desk amo ang mahamtang sa kilid sang entrance gate sang bulutuan. Richard, mamangkot lang ko sa mo. Ang social distancing, kung ikaw abing pamangkoton ka ara kada, ginatuman gid ang social distancing na subong? Action Fred, ginatuman siya pero sadwa lang pagkaabot sa sulod, hindi gid naton mapunggano nga magdinastokanay ang tao. Bangod sa subong nga inuras, kainit naman. Kag may mga senior citizen bala nga ginapauna nila sa sulod. Pero gaginutok, kijajapon sagwa sa mga presinto, pero sagwa gate okay lang. Kag ginapatuman kay may officer sagwa. Sa sulod wala. Kaya man magsulod ka, ginakuha ang temperatura mo eh. Oo. So, ang aton isolation facility, wala man unod subong? Wala pa man unod ang isolation facility ta. Ambot silingon ang nagasulod subong daw libre pa kung COVID ang Okay man, pagkamalan. Okay lang. Wala man may nagataas temperatura. Sige. Dugay-dugay mataas na siya. Kumpirti nagigkainit. Pero ginapapahuway mo na. Pagka kuasang imo na nga BP, palawayon ka kung taas, agkwaon liwat, kag kung maayon na, pabutuhon ka. Sige. Richard, salamat, gid. Thank you, Action. Direkta diri sa Apolinario Mabini Elementary School para sa desisyon 2022. Ini si Action Richard Caballero, itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Action Itama Radio. ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Special Election.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:54 na. Daw kanami malang no pamatian nga halos sa palibot daw mataway. Ang sagwa sa mga banwa kag mga kasyudaran mataway. Ang syudad sa Bacolod mataway. Amo niya panilagan talaga ron kung mag-iskotinyo na. Kay kalabanan sinabi karon alas 7 masira. Kunin papahuway ang aton mga manunudlo. Pag alas 8 sina counting na dira kag mainit na ang winas wasanay. Dali lang. Desisyon 2022 Patrol Reports. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Aksyon ng Fred subong nga matinion ang patrol diri kita sa nabukid nga bahin sa syudad sa Bacolod. Nakabay na kita sa Barangay Granada kag subong ari kami diri sa area sa Barangay Alangilan, particularmente na diri sa may Rafael Alunan Elementary School. Amo ning polling place para sa mga botante sa Barangay Alangilan. Aksyon na Fred, no? Subong nga matinion, actually sa gwa sa eskwelahan perti nagit kalaba sa pila. Mga most likely ang base initial estimate sa mga barangay patrol action team o kundipat nga naka-on standby sa gwa. Mga most likely nagalabot na 300 meters ang distansya ang pila action. Pero ka medyo exido sila, hindi ka dali-dali nga makasulod sa eskwelahan. May nagabantay mga apat mga teachers dira sa may entrance. Separate ang entrance ng lalaki, separate ang entrance ng babae. Kuhaan ka temperature, kuhaan ka na ng election na Fred sa ibang pagkinanglanon. Ibaloon ang imong polling precinct para mas mapos ikaw nga makakadto. The moment nga hindi ka kabalo, sa tunga diri sang ining covered court, may man diri sang precinct finder. And kung hindi mo pa ginakita ang imong ngalan, automated man kay ari diri sa may Rafael Alunan Elementary School ining Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRB ini sang Our Lady of the Most Holy Rosary Parish diri man sa may diocese sa Bacolod. Nakaputi ini sila, may mga suksok silang ID, handa man sila nga mag-assist sa imo sa tion nga dumabudlayan gid ikaw nga magpangita sang imo diri nga polling precinct. Ilabi na nga clustered ini diri sa may Rafael Alunan Elementary School, may anom ka mga clustered precinct action Fred, no? May ari diri 33 ka mga presinto ginato nga ini o kung ginimo sila cluster into 6 cluster precinct, and ang expected number of voters diri nagalabot sa 4,237, 4,237 ang total number of registered voters para sining 2022 local and national elections. Kadam Andrea, abi nga nagaboto mga senior citizen and ginatagan sila sang priority lane or fast lane nga ginatawag action Fred. Kung persons with disability man, ginatingwaan nga ginabuligan sa PPCRB nga madala sa sulod mismo sang presinto kag ma-assist din sila. Kabalo ka may kabudlayan ini sila kung medyo may ara sila may health problems kaya di sila dali-dali nga makapalapit sa mga presinto kay taklado na di. May mga portion tila di nga rough road, wala pa na semento. So may mga kapyutan nga kahoy takla diri sa pila ka mga burutuan. Ang mahilan sila diri kay despite nga may ari diri building nga 2-story, ang second floor wala naging utilize or wala naging gamit. Tanang nga ground areas na amo naging gamit diri. Pagsulod mo ari di gadayon sa left side amo ning ang precinct number 1, may lapit man diri sa CR, and then ang palibot na ni nagapalibot diri sa area pasunod na precinct 2, 3, 4, 5, and 6. And ang mayo diri kay kada presinto may malapit ka naka-station nga comfort room para mas mahapos sa mga botante sa tion na kinanglanon nila magkadto abi sa CR. Kabalo ka perti man Japon kung sagwa dalabalabang pila diri sa sulod perti man kalaba ang pila tutok sini nga matinion. Mayo lang diri reaction Fred, hindi ka magtindog. Why di tindugan na kung magpila ka, nakapungko iya ang tanan ng mga botante. Mumayo, kaya no? nagbutang sila ng mga bangko sagwa sa mga polling precincts. The well-organized gid, no? Well-organized siya, kaya may mga labeling, may mga napambutang din sila ng mga poste, nga may mga karatola, may mga senyales kung diin madiretso. Ang mga PPCRB, wala lang nagapungko diri sa lamesa, nagalibot sila ya. Nagalibot sila kung may makitaan sila nga masugatan nila kinanglanon sa bulig, may mga edad kinanglanon i-assist ginopdan gid nila diretso sa mga polling precinct pakadto diri sa may area sang Alangilan aksyon Fred, no?
check tabi ang pila ka mga PPCRB personnel diri kung kamusta no kag ano ang pinaka-common diri nila nga mga concerns nga nag-encounter so far samtang nagasige diri no ang ilang pag-assist. May mga youth sector, may senior citizen, tanan nga mga age group action Fred ari diri nagaupod subong adlaw nga naga-assist diri sa ila no. Iyan ay salawat ka Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Amo ni ang naga-assist diri, no? Okay. Ang ginaubragan nila, depende sa imo apelyido from A to Z. Kung may bangko dira, amo na ang sila ma-assist, no? Sa imo. Plus pagid nga may ari diri nga espasyo or lugar gid sa kada botante nga may katuan sila. And kanami no kay automated diri. Do may system na sila nga pangita ano para mas ma-post na gid sa ila. Mapungko lang sila, mamangkot sila, gaan mo sila sang imo nga pangalan or apelyido, then automatically may ara sila gamay nga papel nga ihatag sa imo, tapos dra mo na mabalaan kung diin ka nga polling precinct, no? Sige, maasa di commonly, no? Ma'am, mayong aga, ma'am. From Action Radio, Action dyan. Ma'am, kota kami. Ano na siyang ginatag ni ma'am? Amo ni ang iya pangalan sa botante, wala nga na apelyido, plus the precinct number niya, kag ang precinct number. In case na hindi makita? Oo, in case kung hindi siya makakita dito sa bulletin board, diri lang nila ano sa PPSRB ba na nga. Okay. Kung may copy ka mo, ma'am, automated. So, anyone pwede di ka pala. Oo. Makitaan ko, kung may mga senior citizen, gina-assist naman sila. Oo, i-assist yan namon, kag lain man ang linya sa senior, kag PWD, kag ang mga busong. Pwede kalibuligan. Halin dito na sa entrance. Oo, kag ang pag-abot diri kung magano sila sang ilang ngalan, gigayda naman sila namon dito sa ilang porsyento. Iya ka mukha, no? PPCRP sa Our Lady of the Most Holy Rosary. Very organized. Ma'am, congratulations. Thank you, Gid. Sige, ama to action. Fred, isa diri ka mga personnel sa PPCRB nga na-assign diri sa may barangay Alangilan. Damo diri, no? Ito hindi sila mabudlayan. Damo-damo na, dinaguso na diri ang mga tao, mga botante, no? Sa Piya Kabayan Action, Fred, nagakalabay kita kaina sa may barangay Granada. Pag-abot naton sa entrada ka barangay Granada, di ba may arada Eskwelahan, antes ang police station. Oy, na-timingan naton, may duha ka mga isa ka tracking, kag isa diri ka counter action, Fred, nga dogikan sa ibang nga lugar, aligasyon, nag-abot diri puno-puno sa mga mahimo botante. Diri sa may barangay Granada, doon nga nag-abot, so gambal diri iban kay ina nga nagpara sa ton, nagpamangkot kung din ini sila halin. Kaya kung nang taon naton ang eskwelahan, ang polling place supposedly is ara pa, no, mga most likely mga 500 to 600 meters away sa lugar ko sa diin pundo ang truck. Hindi nagpanaog, puno-punong truck truck kanter, lapit diri sa may patsos ng barangay Granada, digto ginpundo ang truck, digto sila nagpanaog. Ini mga botante naglakat pa kadto pataklad sa babaw para kadto sa polling place action na, Fred, no? Pwerte, malamon, maayos mo kay gali kung magaboto, gali tracking ang gina-service para isana, guro kadalabra. Para isa ka instruction. Galing kay ginapamangkot sila namon kung diin sila nga lugar alin, hindi man sila manukit, kung taga-diin sila, ayaw man sila magsiling kung asan sila galing, sige, no, ang bali na botante o maboto, di sila kuno, sa barangay Granada. Muna na galing kay ma-follow the leader lang kaya ang iba hindi katultol sang eskwelahan action, Fred. Taga-Bakulo. Kung hindi sila maboto. Taga-Bakulo, di katultol. Oo, hindi sa katultol ang polling place diri sa may barangay Granada. Ginaalalayan lang sila kaina, no? So pag ano na to, wala naman na sila natong ginsunod. Anyway, dire-diretso naman tong dalan, patakla diri sa babaw sa may barangay Granada. Amo na nagali kay kina na timingan naton. Isa ka tracking, di magsalado Senda Olivia ang nakabutang sa pangalan sa truck. And then ang counter wala nato na itsurahan kung ano ginapangalan. Pero pagbalik nato dugay os kita pa na og hopefully makita nato naton kung ano gitong exact sitwasyon
sa sa barangay Granada Action Fred. So far mo ng pinaka-latest update sitwasyon dari sa area sang Rafael Alunan Elementary School siring nagapadayon nga pagbotar sa mga botante nga ginabulbanta nagalabot sa 4,237 ka individual action thread. Live report diri sa aton ginakampangan para sa desisyon 2022. Ako sa Action John Diaz, itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod Action Radio. Desisyon 2022 Patrol Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:04. Ako taya, ti din nga sinda. Di nga sinda nag ay kabudlay. Wala pa man na kumpirmado kita. Medyo ginapa sulo si platan ta lang. At tagtapila ka komersyal para kay may ligwa si Action Art tayupon nga maka-preparar. Temporaryo, pahuway-huway kita makadali, balik naman kita karon. Standby! Life Extension, Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay?